Sa number 9, Negros Power nagpaathag nga peke ang nag-viral post parte sa energy lockdown. Nagpaanda mga Negros Electric and Power Corporation sa publiko nga likawan ang pag-share sa mga post ng isa ka peke nga account nga nagagamit sa ngalan sang Negros Power bangod sala ang ginahatag sini nga impormasyon. Base sa isa ka official post sang Negros Power, isa lamang ka Facebook page ang ila ginausar kag mayara ini sa masobra sa 230,000 ka mga followers. Magluwas sini, wala na sang iban pa nga account nga ginagamit ang NEPC. Ini kasunod sa paglapta sang post ng isa ka Facebook account nga may ngalan man nga Negros Power nga posible mayara sang energy lockdown nga matabo sa pungsod bangod sa padayon nga pagtimbok sang presyo sang gatong kag kakulang sa supply sini. Panawagan sang NEPC sa publiko nga i-monitor lamang ang ila official Facebook page para sa mga eksakto nga impormasyon. Pagklaro man sini nga wala sang rotational brownouts nga pagapatigayunon ang NEPC sa karon. Likawan man ang paghatag sa mga personal nga mga impormasyon sa mga pages o accounts sa Facebook nga nagagamit sang pangalan nga Negros Power. Ginsiling naman sa Deputy Speaker ng House of Representatives nga si Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez nga wala sang energy lockdown nga matabo sa pungsod. Lockdown? Ma-lockdown kita. Kasi natural nga lockdown kaya hindi nakabiyahe kay mahal na ang gasolina. But wala gina